Welcome gid sa aton nga palatuntunan, ang Ilonggo Daily Light from God's Word Radio Broadcast. Ini nga segment sang aton Daily Light from God's Word Radio Broadcast, aton ginapatuhoy ini sa mga kaabyanan kag mga listening audience nga Ilonggo dira sa Hinubaan, sa Sipalay City, sa Cauayan, dira sa Ilog, kag bisan pa dira sa Kabankalan, nga maabot nila ang Mabinay kag bisan pa ang Himamaylan City. So, welcome gid, abyan, sa sining aton nga programa. Sa Ikaduhang Timoteo Kapitulo 3, bersikulo 8, bahin ini sa aton nga pagtuon nanungod sang sitwasyon sang pagpangabuhi sa katapusan nga mga adlaw. Kag ari kita karon sa katapusan nga mga adlaw, sa wala pa magbalik ang aton Manluluwas nga si Ginoong Jesu-Cristo. Ining pagbalik sa aton Manluluwas, dako nga Dios, nga si Ginoong Jesu-Cristo, sa Tito 2:13, "Looking for that blessed hope and the glorious appearing of our great God and our Savior, the Lord Jesus Christ." Amo na ang aton bulahan nga paglaom. Kag ari kita karon sa katapusan nga mga inadlaw. Pero, abyan, ang paglaragway ni Apostol Pablo sa sining katapusan nga mga adlaw, ara sa Ikaduhang Timoteo Kapitulo 3, bersikulo 1. Apang hangpa ini, nga sa katapusan nga mga adlaw magaabot ang makahalanguyos nga mga tion. Makahalanguyos nga tion tungod kay ang mga tawo dalok, maiyaiyahon, nagapangabuhi para lang gid sa iya kaugalingon. Ang mga tawo magamahigugmaon sang kaugalingon, mahigugmaon sang kwarta, bugalon, palabilabihon, mapasipalahon, malalison sa mga ginikanan, di mapinasalamaton, di balaan, walay pasunaid, di malugtayan, mapato-patoon, di mapinugmaanganon, o kon di makapugong sa kaugalingon, mabangis, madumot sa kaayuhan, maluib, daso-daso, nagahabok sa pagpadayaw, mahigugmaon sa kinasadya sa baylo sang sa Dios, nga may dagway sang pagkadiosnon, meaning relihiyoso ang mga tawo, apang nagapanghiwala sang gahom sini. Walay gahom sa pagbiya, pagtalikod, pagpalayo sa bisyo, kag pagpakasala. Nagasimba, pero naga-live-in. Paano ina? Matuod gid ayhan nga Kristohanon, wala sang pagpahayag sang pagkaugot, pagpalayo sa sala o kag sa bisyo. Kita mo lang. Siling ni Apostol Pablo, apang nagapanghiwala sang gahom sini, likawi ang subong nga mga tawo, kay sa ila amo ang mga nagasulod sa mga balay kag nagapamihag sang maluyang mga babayi, nalulanan sa mga kasala kag nagguygoy sa nagkalain-lain nga mga balatyagon, nga nagapamati bisan kay sin-o kag indi gid makadangat sa pagkilala sang kamatuoran. Madamo nga mga ginatambungan nga mga seminars nga may kahilabtanan sa Christianity, discipleship, seminars on whatever, godliness, et cetera. And yet, they remain ungodly. Siguro, ara man sa gihapon sa mga alagad sa Ginoo, nagasigi tambong sang mga refresher courses. Pero sa gihapon, ang kabuhi nagapabilin nga daw hindi man mga matutom nga mga alagad sang Dios. Karon, ang aton pamalandungan, sa paglaragway ni Pablo sang makahalanguyos nga mga adlaw, ginsambit niya ining duha ka mga tawo. No? Sa bersikulo 8, subong nga si Hanes kag si Hambres nagsumpong kay Moises, amo man sila nagasumpong sang kamatuoran, mga tawong dunot sing paino-ino kag butig sing pagtuo. Ini si Hanes kag si Hambres. Damo sang nagapamangkot kung ano pag-pronounce ini sa English, Jannes and Jambres. Wala ni sila ginhingalanan sa Exodus, no? Sa diin si Moses nagapakig-istorya sa hari nga si Faraon didto sa Ehipto, sa pagpahibalo sa iya nga siya gintawag sang Dios agod nga magapagwa sa mga katawhan sa Israel gikan sa Goshen didto sa Ehipto, padulong sa duta nga ginsaad sang Dios. Sang ginhimo ang pagpahayag sang iya nga authority, sa iya, masiling naton, confirmation, certification nga siya gintawag sang gamhanan nga Dios, ginhaboy didto ang iya nga baston sa tubangan ni Moses o sa tubangan ni Faraon. Si Moses, iya ginhaboy atong iya nga rod, kag nahimo yadto nga man-og. Now, si Hanes kag si Hambres, nahimo man nila ang amo nga magic, ato nga milagro, makatilingala nga itabo. Sa dira nga ginhimo niya ang tubig nga dugo, mahimo man nila nga ang tubig mahimo nga dugo. When Moses brought forth a plague of frogs, Jannes and Jambres could do the same. Yet, eventually, they could not match God for His miracles. Kag ang ila demonic occult powers napahayag nga inferior gid sa gahom sang Dios. Now, sa sining malip-ot naton nga pagpamalandong, ang ginhimo nila ni Hanes kag ni Hambres amo ang pagpanginto sa kay Faraon kag sa mga katawhan sa Ehipto pinaagi sa pagkopya-kopya sang mga milagro. So, madamo karon sa mga tawo nga nagapahibalo nga sila may gahom nga halin sa Dios, kag makahimo sila sa mga milagro. Si Satanas may gahom, kag pwede niya mapaambit ang iya muro milagro sa iya mga tawo, agod nga magbutang sila sa ila pagtuo, indi na sa kay Kristo Jesus, kundi dira na sa mga nagasiling nga sila mga alagad sang Dios. Abi ninyo, abyan, para mahibaluan gid nimo nga ang isa ka tawo iya sang Ginoo, indi ka maghatag emphasis sa mga muro milagro o kon sa mga makatilingala nga mga butang nga ila ginhimo. Tan-awon mo gid balik ang Balaan Kasulatan. So, ining mga false teachers, kaangay nila ni Hanes kag ni Hambres, ila nga ginkopya-kopya mga milagro. Pero amo ni, imo usisahon gid ang pulong sa Ginoo. They copy, and sometimes they contradict God's word. They copy God's works. Ila ginakopya ang mga milagro sa Dios. Pero ang masubo, kay ila gina-contradict ang mga alagad sang Dios. Amo ning ginhimo ni Hanes kag ni Hambres. Yes, they copied his works of miracles, but they contradicted his words and they contradicted the worker nga amo ina si Moses. Busa, abyan, balik ka gid sa pulong sa Ginoo. Kay gina-describe na ini mga false teachers kon ano ang ila ginahimo, ano ang ila nga mga ginahambal, pero ini tanan supak kontra sa pulong sa Ginoo, sang katakos sang alagad sang Ginoo. Kabay pa kuntani nga mangin discerning ikaw, abyan, san pa sa imo pagtan-aw kag paghunahuna nanungod sining mga nagkalain-lain nga mga manugwali karon. Maayo maghambal, maayo magpakadlaw, pero malayo sa pulong sa Ginoo ang ila ginahambal. Ang impresyon nga naglakat-lakat, no, sa pagwali, nga wala nagatamod sa pulong sa Ginoo, nga daw may abilidad gid paghambal. Ang impresyon nga ginapahayag nga, "I am a good speaker, I am a fluent speaker." Pero wala nagatamod, wala nagatudlo sa mga tawo nga uyatan, tun-an nila, basahon nila ang pulong sa aton Ginoo. So, false teachers, they copy sometimes God's works, but they contradict God's words and God's workers. Amay nga Balaan, salamat gid sang imo balaan nga pulong. Amon ini talamdan sa amon nga pagtuon, sa amon nga pagkabuhi, kag kami nga mga alagad nimo, kabay nga amon buyukon ang mga tawo sa pagbalik, sa pagbasa, pagpamalandong, kag sa pagtuon sa imo balaan nga pulong. Ini nga mga butang among ginatugyan sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Nairil, salamat gid sang imo nga pag-replay sining aton na segment karon. Ang Dios magapakamayo sa mga kaabyanan nga nagapamati dira sa Hinubaan, sa San Jose, Sipalay City, Kaliling, Cauayan, dira sa Mulubulo, Cauayan, dira sa Bantayan B, Kabankalan City, dira man sa Tapi, Kabankalan City, sa Kamingawan, Kabankalan City, kag dira man, abyan, sa Daan Banwa. Pangamusta kay Pastor and Mrs. Willie Iscanlar kag sa mga kaupdanan nga mga alagad sang Dios dira sa Daan Banwa. Halin pa diri sa Bay City Fellowship Baptist Church, ako si Pastor Epafras Sacar, nagasiling, ang Dios magpakamaayo sa aton nga tanan.